nga gale warning sa diin man nga bahin sa pungsod. Sa masunod nga duha tubtub tatlo kadlaw, wala naman sang ginapaabot nga malain nga panahon sa pagsulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin, Ditang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:05. Sa detalye na sang mga balita lokal. Magahulat ang syudad sa Bacolod sa mando sa National Interagency Task Force angot sa ipatuman nga quarantine protocol umpisa Hulyo 1. Ini kasunod nga magatapos ang inapatuman nga Extended Modified General Community Quarantine sa syudad sa Bacolod karon nga adlaw Hunyo 30. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Bacolod IATF, para sa iya posible liwat nga magalawig ang MGCQ sa syudad apang depende ini sa evaluation sang gobyerno nasyonal. Duran pa ni Familiaran, kung wala ang mga LSI kag mga OFWs, wala man sang local cases ang Bacolod. Samtang gitpahayag sang Vice Alcalde nga wala sang doktor kon frontliner nga nagpositibo sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod DSSD Head Pasita Tero nga pwede makuha sa mga himata nga ang ilang ngalan ang yara sa social amelioration card sa tion nga nagtaliwan ang mismo SAP beneficiary. Sunod kay Tero ang himata ang kinahanglan lamang nga magsumiter sang death certificate kag iya ID sa tion nga magumpisa na ang tagtaganay sang second tranche. Dugang pa ni Tero sa karon wala pagid sang patod nga petsa anggot sa schedule sang SAP distribution para sa second tranche kasunod nga padayon pa ang ilang coding sa mga himata sang beneficiaryo sa tuyo nga hindi magdoble ang ayuda nga ilang mabaton gikan sa nagkalain-laing nga ahensya sang gobyerno.
Ginklaro naman ni Barangay Kapitan Yolanda Nobles ang Barangay Panukoy nga nag-ayo ang locally stranded individual o LSI nga magpaidalom lamang sa home quarantine. Kagin panugutan lamang sang barangay matapos ang inspeksyon ng patigayon sa ila puluyan. Suno kay Noble, wala nakagwa o kung upod sa iban nga tao ang nagpositibo tungod nagtener ini sa isa ka kwarto sa ikaduha nga panalgan sang ila sini nga puluyan. 7 tanan ka mga persona ang apektado sa ipatigayon nga lockdown apang nagpasalig si Noble nga maghatag sang bulig ang barangay labi sa ila mga kalanon. Liwat naman nga nagapangayo sang bulig kag kooperasyon si Noble sa mga pumuluyo sang barangay Panukoy paagi sa pag-report kung may mga bag-o nga nag-abot nga makabig PUM kag wala nagpahibalo sa barangay. Ini ang pinakauna nga COVID-19 positive sa barangay Panukoy. Nagnubo sang masobra 50% ang enrollment sa pampublikong eskwelahan sa siyudad sang Bacolod subong school year 2020-2021 ikumpara sa school year 2019-2020. Suno kay Councilor Brenesito Novero ang chair sa Committee on Education base sa pinakauli nga datos nga iya nakuha sa Division Office sa siyudad as of 9 a.m. June 29, mayara sang 49,321 ka enrollees sa elementary, junior high school kag senior high school, mas manubo kumpara sa 109,867 nagligad nga tuig. Suno kay Novero, lakip sa mga factor nga ginalantaw sa pagnubo sa enrollment, among kahadlok sa COVID-19, ang uncertainty sa modality nga usaron sa pag-edukar sa kabataan kag ang problema pinansyal. Ginapangabay ni Novero ang mga ginikanan nga ipa-enroll ang ilang mga bata para padayon nga makaeskwela kasunod nga wala man sang traditional nga face-to-face classes nga patigayonon. Subong nga adlaw Hunyo 30 magatakop ang enrollment period sang DepEd nationwide samtang gintalana sa Agosto 24 ang pagumpisa sa pagpatuman sang distance learning. Very obvious ang rason ang kahadlok sa COVID-19. Number 2, possibly because of uncertainty sa mga modalities ng instruction. Number 3, maybe financial. Sama na. Si Committee on Education Chair, Councilor Renesito Novero. Ginpahayag naman ni Congressman Greg Gasataya nga may 3 na ka mga tao ang nagtanyag sang ilang propiedad nga posible lugar nga pagpatukuran sang Bacolod City General Hospital. Una ang ginaprobahan sang Kongreso sa third kag final reading ang House Bill 6731 o kunang hagna nga nagatukod sang tertiary hospital sa siyudad sang Bacolod samtang si Senador Miguel Zubire ang nagpabutyag nga iya iga-adapt ang hagna sa Senado. Suno kay Gasataya, wala pa iniging talakay ang detalye sa pagtukuron ng ospital. Bagod ginahulat man sang kongresista ng rekomendasyon sang DOH apang nagpabutyag na ang 3 ka mga persona nga interesado sila nga magdonar ukon magbaligya sa propiedad. Apang para kay Gasataya, mas luyag sini ang donasyon bangod wala sang pondo ang DOH nga ginpain para sa patindugan sang ospital. Suno pa sa kongresista, ideal ang 2 ka hektaryas nga propiedad nga pwede ma-expand sa uli ang ospital base man sa inisyal nga impormasyon gikan sa DOH. There have been a lot of persons na nag-signify sa aton sa ilang interest, no? Although nothing is final yet, but nag-manifest na sila sa ako, nagpapadula sila nga gina-consider nila, no? Mag-donate sang duta nga pag-butangan sang Bacolod City General Hospital. Si Congressman Greg Gasataya. Ginaabi-abi nanday Congressman Greg Gasataya kag Councilor Renesito Novero ang tikang sa gobyerno nasyonal nga pag-suspend sa 2 ka semana sa pagpapuli sa mga locally stranded individuals kung LSI pabalik sa Bacolod kag Negros Occidental. Suno kay Gasataya, husto ang tikang nga ginhimo ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga pag-suspend sa nga biyake sa mga LSI sa Western Visayas, lakip na ang probinsya kag Bacolod kasunod nga nagapakita sa datos nga nagsaka ang COVID-19 positive sa syudad bangod sa mga nagapauli nga LSI. Dugang pa ni Gasataya, dapat maplastar una ang mga pasilidad nga pagabutangan sa mga LSI kag para man ini sa safety hindi lamang sa mga nagapuli kundi sa pumuluyo man sang syudad. Sa bahay ni Councilor Renesito Novero ang chair sang Quarantine Center Action Team sang syudad, iyagin pahayag nga dako nga bulig ang suspension sang biyake sang LSI para mapalayo ang risgo nga mas magtaas pa ang COVID-19 infection sa syudad. Sakto gid siya na mo subong considering sang number of positive cases nga nagasulod diri sa aton sa syudad. So I think
ang desisyon ni Secretary Lorenzana based ni siya sa statistics. Ang dugang nga pahayag ni Quarantine Center Action Team Chair, Councilor Ang dugang nga pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Ginkakibot ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Sefar Gerard Kaelian ang impormasyon nga iyan nabaton gikan sa Philippine Coast Guard angon sa natalana nga pag-abot sa mga LSI buwas kon karon nga adlaw gikan sa Metro Manila. Suno kay Kaelian, wala sini ginapaabot nga mayara pa sang barko nga gintugutan nga makabiyahe padulong sa Bacolod kasunod sa ginhimo sang national government nga pag-suspend sa biyahe sa mga LSI. Dugang pa ni Kaelian, ilan ang nabaton karon nga adlaw Lunes, akon kahapon nga adlaw Lunes, ang memorandum gikan sa DILG angot sa mga desisyon apang natingala ini nga mayara pa sang barko nga gintugutan nga makabiyahe gikan sa Metro Manila siniman akon kahapon man mismo nga adlaw. Ginklaro man sini nga wala pa siya sang kompleto nga detalye o kun impormasyon angot sa kadamuon sang mag-aabot nga mga LSI. Hulaton na lamang sang lokal nga panguluhan sang Negros Occidental ang nagakaigo nga pag-akto sang sangguniang panlunsod sa syudad sang Silay. Agot sa sulat ni ginpadala ni Governor Eugenio Jose Lacson, may kang tanan sa ginaproponer nga pag-develop sang Yolanda Housing sa mga syudad nga plano pagagamiton bilang quarantine facility sang probinsya. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, handa sa pagbulig ang probinsya para sa pag-develop sa mga proyekto in kaso nga maprobahan sang konseho sa Silay ang amo nga proposal. Dugang pa ni Diaz, ini nga lihok ang nagatuyo nga makapahamtang sang dugang nga quarantine facility nga makabulig para sa pag-akomodar sa mga LSI kag OFW ang ginapaabot magapauli sa probinsya. Sa nabaluan nga naging problema sa karon sang halos tanan nga mga LGU sa probinsya ang kawadon sa nagakaigo nga quarantine facilities. Nagapati naman si Silay City Mayor Mark Goles nga hindi lamang ang iya syudad ang makabenepisyo sa plano sa probinsya nga pag-develop sa Yolanda Housing sa ilang lugar bilang quarantine facility kundi ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Goles, ini nga lihok ang makabulig sang dako para sa pag-away sang COVID-19, ilabi na sa ginakabalakan nga paglaptas sang virus sa komunidad sa tiyon nga halugan sang gobyerno probinsyal ang ginapatuman sini nga regulasyon. Kampante man si Goles nga suportado sa ila konseho sa syudad ini nga proyekto kagalayon nga maktuhan sa marasig nga panahon. Ginklaro man sang alkalde nga ang pondo nga pagagamiton para sa mga proyekto ang magahalin sa provincial government. Padayon pa sa gihapon ang diskusyon sang konseho sang Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod may angod sa plano nga pagpatukod sang cell site sa tungod sa reklamo kag hangawa sang pumuluyo nga nagatiner malapit sa lugar. Suno kay Barangay Kapitan Boy Pico, nag-apply ang Dito Telecommunications, isa ka Chinese company, sa Barangay Mansilingan agud makakuha sang resolution interposing the objection kag rekomendasyon nga ihatag sa syudad sang Bacolod sa plano nga pagpatukod sang cell site sa Purok Matahom sa amo nga barangay. Ang hangawa sang pumuluyo ang posibilidad nga epekto sa ikaing lawas nga matugas ang radiation halin sa cell site hinali madayon ang pagpatukod sini. Palayag pa ni Pico sa unang nga public hearing wala masulbar ang reklamo tungod wala sa eksperto nga makahatag kasanagan sa reklamo sang pumuluyo. Liwat nga magpatigayon sa ikaduha nga public hearing ang barangay kaupo ng pila ka ahensya sang gobyerno agud matalakay ang issue. Ang cell site nga ipatukod ang may kataason nga 36 ka metros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Hindi man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pagontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an, pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga nagapangapibla, ang ginarecommend naton sa inyo ining black coffee. Kag kung black coffee gani ang Dr. Arfed's Black Coffee with no sugar. Amo ning aton ginarekomendar sa inyo nga aman. Kay ang ining Dr. Arfed's Black Coffee with no sugar, amo lang isang nag-isahanon nga black coffee in the market today nga may yara sang mangosteen.
Di kabalo naman kamo sang healing properties sang mangustin. Nagabulig ni ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar sa aton nga mapanubo ang risgo ba? Ilabi na sa may mga edad-edad na bala, ang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo man sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Nami pa ni siya sa aton nga atay, nagatinlo sa aton kolon ng kontinae, nagabulig pa sa aton nga weight loss kag madamo pa nga mga health benefit nga makuha naton sa black coffee. So sa aton kape, tilaway bala ninyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, ang aroma puwerte kahamot. Kaping kape kagid pag paniwawaan nimong aroma sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart kag iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee now with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Presidente Duterte mag-anunsyo karon nga adlaw sang mode of quarantine nga ipatuman sa bugos nga pungsod. Samtang temporary restraining order sang ABS-CBN ginapabasura sang NTC. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Bitaw ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalya na sa aton mga balita lokal. Natala na nga i-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang desisyon kung anong mode of quarantine ang ipatuman sa bugos nga pungsod. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, karon nga adlaw Hunyo 30, magapagwa sang panibago nga desisyon ang Presidente. Una dre ginpahayag ni Roque nga ginpahibalo na sang COVID-19 Task Force ang tanan nga LGUs angot sa ilang quarantine classifications. Ang nasambit nga rekomendasyon sang COVID-19 Task Force ginpresentar sa Presidente para sa iyang approval. Duha ka semana nagligad sa ginanunsyo sang Presidente ang pagpalawig sang Modified General Community Quarantine Status sa Metro Manila kag madamo nga lugar sa pungsod tubtub sa Hunyo 30. Ang siyudad sang Cebu ang naka-enhanced community quarantine, samtang ang siyudad sang Talisay sa Cebu ang naka-modified general community quarantine. Wala ginarekomendar sa National Task Force Against COVID-19 ang pagkakas ng community quarantine sa bisan diin nga bahin sang pungsod tubtob sa bulan sa Oktubre tungod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Chief Implementer Secretary Carlito Galvez, sa karon kinahanglan nga magpaidalom sa quarantine control tungod dapat amat-amat lamang ang paglift. Dugang pa ni Galvez nga kung may bag-o nga classification nga new normal, may posibilidad nga madula ang paghalog o kung paghalong sa kaiping nga mga probinsya. Palayag pa ni Galvez nga ilan na desisyonan nga ipabilin lamang sa Modified General Community Quarantine agudungan nga mag-switch sa new normal kung magnubo na ang kaso sang balatian. Ginpahayag naman ni Deputy Chief Implementer sang National Policy Against COVID-19 Vince Dizon nga may duha ka rason sa likod sang data nga ginpagawa sang World Health Organization nga ang Pilipinas may balasing nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa Western Pacific Region. Sunod kay Dizon, ang ginbasihan amo ang pagsaka sa kaso sa Central Visayas sa din may urgent situation sa Region 7 ilabi na sa siyudad sa Cebu. Ay kaduha mo nga ang testing capacity sa pungsod nagsaka halin Abril kag Mayo, rason nga madamo ang na-isolate kag madamo man ang ginbulong nga nagpositibo sa masakit. Sa ginpagwa nga datos sang WHO, ginasaad nga halin Hunyo 16 tubto 28, ang Pilipinas ang naka-record sang 9,655 ka kaso sang COVID-19 nga ginakabig bilang pinakamataas nga kaso sa Western Pacific Region. Suportado ni Kabataan Party List Representative Sara Ilago ang panawagan batok sa ginakabig abrupt and exploitative nga mando sa Department of Health sa pagsaylo sa mga rural health physician halin sa Region 6 kag 7 pakadto sa pribadong hospital sa siyudad sang Cebu agud matap na ang pagsaka sang COVID-19 sa lugar. Sunod kay Ilago, sa baylo nga pagsaylo sa mga rural health physicians, dapat ang DOH magpatuman sa massive emergency hiring sa mga health personnel nga may nagakaigo nga compensation, protection kag security of tenure o kung tenure agud nga maengganyo ang mga health workers nga mag-apply kag mangin epektibo ang pagtapna sa COVID-19. Una diri nagreklamo ang Doctors to the Barrios o kung DTDBE o kung DTBs sa DOH kagin pangabay nga hindi pag-ipadayon ang nasambit nga mando tungod ang mga doktor nga kalakip sa order, wala makahibalo angot sini kag wala man sang specific guidelines kag protocols nga ginhatag.
Sa ibang baraton nga mabalita nasyonal, ginapabasura sa National Telecommunications Commission sa Korte Suprema ang ginapilar nga temporary restraining orders ang ABS-CBN. Paagi sa Office of the Solicitor General, ginahinyo sang NTC nga hindi pagpasugtan ang pangabay nga TRO nga magapauntat sa cease and desist orders ang komisyon sa network. Madumduman nagsira ang pag-air sang ABS-CBN matapos nagpagawa sang cease and desist order ang NTC. Sunod sa NTC, wala sang merito ang apelasyon sang TRO sang network kag balido ang pagpauntat sang operasyon sini. Duha pa sang NTC, may matarong iningi pauntat ang operasyon sang ABS-CBN tungod sa kakulang sang legislative franchise. Gin-question sa mga kongresista ang National Telecommunications Commission kung nga ginpanubutan nga maka-ere pa sa digital channel ang mga programa sang ABS-CBN. So kay Senior Deputy Majority Leader Boyeng Remulla, dapat makasuhan sa Office of the Ombudsman si NTC Commissioner Gamaliel Cordoba tungod sa pagkontra sa poder sang Kongreso nga mag-issue sang prangkisa. Dugang pa ni Remulla, wala dapat ginkonsente sang NTC ang network nga padayon nga mag-operate nga wala sang prangkisa kag nakaganar paagi sa TV+. Samtang ginaparesign naman ni Deputy Speaker Rodante Marcoleta si Cordoba sa rason nga wala siniginhimong iya trabaho. Sunod kay Marcoleta, nilabutan pa sa 19 kaadlaw antes mapinsaran sa NTC nga mag-issue sang cease and desist order tungod sa paglapas sang ABS-CBN sa CDO. Mangayo naman sang guidance ang National Telecommunications Commission kay Solicitor General Jose Calida angot sa desisyon nga pasiradaan ang gina-ere nga mga shows ang ABS-CBN paagi sa cable kag satellite television sa sulod sang malapit 2 ka bulan matapos gin-shutdown ang free-to-air TV channels kag radio stations. Sunod kay NTC Commissioner Gamaliel Cordoba, ang ABS-CBN nagpa-air pa sa nila ka show gamit ang frequency sang Amcara Broadcasting Network. Ang kompanya nga may 49% nga share ang TV network. Duha man ni Cordoba nga gingamit man sang TV network ang ila prangkisa nga nag-expire sa tong Mayo 4 apang covered sang Mayo 5 nga cease and desist order batok sa network. Liwat nga ginominate si Justice Secretary Menardo Guevara bilang maestrado sa Korte Suprema. Si retired Sandiganbayan Justice Raul Victorino ang nagrekomendar kay Guevara sa posisyon nga ibakante ni Associate Justice Jose Reyes Jr. nga magaretiro naman sa Setyembre 18. Madumduman si Victorino amuman ang nag-nominate kay Guevara sa posisyon nga ginbakante ni Anay Associate Justice Diosdado Peralta sa gin-appoint ini bilang Chief Justice sa Oktubre 2019. Si Guevara nga 66 anyos na sa karon ang may 4 ka tuig pa antes ang mandatory retirement o retirement ages para sa mga hukom. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:29. Kag para naman sa atong mga kaaksyon na bulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid na bod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pagontra sa problema sa constipation o kunang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga nagaproblema sa mabukol blank nga nagatubo sa inyong lawas, sis man akong tumor, hindi pagpatugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule magatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga kaaksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydala Nernais at uban na sa gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Ara dira may libre nga check-up nga ma-avail kamo sa Alternative Medicine and Wellness Center. European Union nagpagawa na sa listahan sang 14 ka mapungsod nga ila tugutan nga makasunod. Samtang mga panghitabo nga mga saming ginapatihan, ilamin na sa aton mga katigulangan. Ambala natin na karon sa aton Balita Special sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
nga ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa ato naman nga Balita International, ginpagawa na sa European Union ang listahan sa 14 ka mapungsod nga pwede na nga makasulod sa ilang pungsod umpisa Hulyo 1. Kalakip sa listahan ng Australia, Canada, Japan, Morocco kag South Korea. Wala naman nalakip sa listahan ang US, Brazil kag China bangod sa padang nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ginbuksan ang EU border controls para sa mga EU citizens nga nagabiyahe sa among nga lugar. Samtang lain nga treatment naman ay patuman sa mga biyahero gikan sa United Kingdom bangod sa ginapatuman nga Brexit negotiations. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, liwat nga nagpatuman sang dugang nga presyo sang produkto sa petrolyo ang mga kompanya sang langis. May dugang nga 70 sentimo sa kada litro sang gasolina, 40 sentimo sa kada litro sang kerosene, kag 30 sentimo sa kada litro sang diesel. Epektibo ang dugang nga presyo sa mga kompanya sang Shell, Petron, Sea Oil, Flying V, Total, Phoenix, PTT kag Petrogas karon nga adlaw Martes las 6 kaina sang aga. Las 12 naman kaina sang kagahon, epektibo man ang dugang nga presyo sang Chevron. Samtang las 4:01 karon sa hapon, epektibo ang dugang nga presyo sang kompanya nga Clean Fuel. Sumugod sa Mayo 5, sunod-sunod na nga semana nga may pagtaas sa presyo sang produkto sang petrolyo. Nagdangat na sa 9 pesos ang nadugang sa kada litro sang gasolina. Masobra naman sa 5 ka pesos sa presyo sang kada litro sang diesel, kag 8 pesos sa presyo sang kerosene. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 72 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 69 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 42 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang ining lockdown Action Boy nga experience subong sa Pilipinas. Makatugag di Action Boy sa mga negative nga mga ano bala? Yeah. Negative pala sa aton life. Kaya iba nagka-depress, iba paranoid, gina-anxiety, paranoid. Siya Constantino Action Boy, na paranoid siya kung Action Boy. Ay, gali. Oo, kasi syempre, Dagi na kulbaan sa na-paranoid siya sa pagpanumdum kung Action Boy, kung paano sila kung makasurvive. Te isa ka ba sa ginasaligan, ginila, especially sa iya nga bana,
ang ilang nga pagtukar. Kaya ano sila Action Boy music, ano na sila mong sa music industry, mga musicians, na sila Action Boy singer. Te, wala mga show, wala mga concert. Subong. Kaya maya pila ko no sa mga ginahimo nila para hindi sila bala daw paranoid kag daw dumatakan bala na. Nagaano sila Action Boy, nagatanom sila sa mga gulay, nagapamunit sila kuno sa isda. Kasi himo sila himo sila mga mga yema, mga muna blanco. Pwede gid ng mga mga napagid ka leche flan. Mga chocomoys, no? Amo na actually ibang ginahimo sa mga artista Action Boy. Nag-ano sila, nag-bake sila, tapos ginabaligya nila. At least makwartahan. Pero loko tilaw ko namit. Kaya basta black is ilang ngalan ang ginabaligya nila. Bisan din namit basta support lang. Alakalay. Diba? Support lokal. Kaya need ta ginadaan sa mga Action Boy. So paranoid. Pero so far sa mga ginapamakal ko mga namit. Hindi ta magparanoid bala mga ka-action, hindi ta magparanoid. Oo, hindi relax lang bala, chill lang. Maka-overcome ta ini Yes. Let's just be prayerful. Kita mo Action Boy, may na subong ang mga hindi mahilig sa tanom, so nagakahilig na sa tanom. Gagawa ka ubusan na gani isang kuan sang pots bala sang ng mga pots bala na. Sa tangob. Oo, sa panukoy. Panukoy na da. Panukoy na da. May part mas tangob pero panukoy. Kaya ka ubusan na gani sang ng flower pots, misitira. Kaya na mga plastic bala, way kabaklan. Telewe bala pangita bala. Mga next month pa ko ma-start pananom Action Boy. Mananom gawan. Pananom Mananom ka man. Mananom ako Action Boy. Dugaling kita mo sa Action Day nakabakal ukulele. Ukulele siya subong, oo. Kung nakita doon, hindi mo gina-expect mo nga mga ukulele ni siya. Diba? So mo na ang baya, kono gani ng arabalang ang taga ng impulsive buying bala ko impulsive buying. Mo nang hindi man tanay gusto. Hindi ka namin sing ukulele, Hindi pa sa balong magtukar. Hindi pa siya balong magtukar. Hindi na practice niya subong. Matuon tabla ukulele. Kaya. Ay ukulele mo nang apat lang ka strings? Hindi. Meron apat lang na. Apat na. Meron man Action Boy nga anom gid. Ang tawag naman na gitalele. Gitalele. Oo. Correct man. Okay. Kaya nakita ko na mong kung daw may mga flower ya. Water lily. Kilang na siya. Kailan na? Inayaw. Talaka ba? Correct. Flowers ya. Water lily. Correct. Nambig siya kay Boy Duran. Sige. Balita sa sports. Ginahulat pa sa Philippine Football Federation ang approval sa Interagency Task Force para sila dalayo na nga makabalik sa paghambang. Sunod sa grupo, sa Mayo, nag-sumeter na sila sa IATF sa mga protocols nga patuman sa pagbabalik sang hampang. Ang among mga protocols ang nasanto man sa ginapatuman sang FIFA kag World Health Organization. Wala pa ginapanugutan ang mga team sports sa Metro Manila bago nagkapabilin pa ini sa General Community Quarantine. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! May stepping sa sabang dapat sa energy. Mga? Energy. Tama mo na. Energy. Na, halakala. Kaya mo na to ako. Di mo maupag na yan. Okay. TikTok na siya, Action Boy. May kuan gali, may organisasyon gali isang energy daw amo na. Organisasyon ba? Oo, si Dennis wala kuan ang kuan. Grabe, fans club lang. Fans club Energy Fans Club. Agani Energy Fans Club. Siya presidente. Oo, dapat ang vice president sino ganito? Si Ray John. Duwa na sila membro na? Duwa pa lang sila. Pisanin nyo, dadamudamuan nyo man, bonan. Ginatagan tako bla face mask. Egalay. So, presidente si Dennis. So, sa tanan nga ma-join Action Boy, matag ko face mask sa ila. Pero surgical. Ili Action Radio. Surgical kag China. Lakala. Basta ano man, ang nami man. Halin sa Thailand niya. Thailand na yan. So, sa tanan nga ma-join, may face mask sila ano sa na nga energy, Energy Fans Club. Energy Fans Club. Hindi na pwede ka join na hindi energetic. So, kung hindi sa ka mga energetic. presidente, si Dennis. Dennis na ganit, Tibo. Tibor? Apelido yung Roma. Roma. Tapos ang vice president, si Ray John. So kapag ito pa secretary, treasurer. So dua pa lang sila. Dua pa lang sila. Nag-appoint lang sila kagulingon. True, di ba?
Sama na siya, Aksyon Boy. Tapos, hindi basta-basta wala maka-join da. Kaya kung hindi ka energetic, kaya pawayway ka na lang. Kung mga maluyayhon kaya. Gapon, kaya ginambala ko, kapigaw sa energy mo, gapon, day. Nanapigawan pa sila. Nakapigawan pa to siya, dumano na ako to gali, di ba? Kung natungo na tayo lang makakas. Sige, nambala ko siya, ikaw na tayo muna. lang makakas ang ulo-ulo sa microphone at sa energy. Gabi na. Dumagisi ka, energy, di ba? So, may stepping na subong, Aksyon Boy. Okay. Before taga, bako energy ang mama mo ka na dahil na. Sige. Sige, practice ba yun? Tapos may intrama ko na sa Pwede ka ka-secretary. Kaya ka alam, kaya di ka ito pang pandala sa mga, pahimo sa mga letter. Kaya padala ta letter, Aksyon Boy mong, para sa mga energetic people. Di ba? Kung daw medyo mga daw ulo. Nag-comment na si Jen, oy si Sir, how to join Aksyon Dorel. PM me. PM me pag hindi, di ba? Kaya dapat mas send sila video nga, grabe, ila energy. Kaya hindi ka mo maka-induction pa sina, kahit bawal pa ang gathering. Ito yung mga, probably, mga next year pa. Induction na, ng video, online. Online nga, Aksyon Boy, correct. Di ba? Sige. Dapat record nga may mga Zoom ka mo. Hindi na sa ng competition sa Edinatics. Lain pa gina yan. Lain pa gina Edinatics. Subong hindi na mabangbang. Kay do 18 tuligad. Subong isa kagatos na ko ng balya. Ambot lang kung tuod. Gani. Nagkuha sa isa kagatos. Hindi nagkuha sa isa kagatos. Kaya. So, subong amon pa lang. Kaya ang amon. Ay, basic ito pagpais na Verde. Yan ang recruit sa... Verde. Verde. Di ba di Verde? So, amo na siya. Lain mo na siya, Aksyon Boy. Lain man siya. Do ka pwede niya ka-join ang tanan sa iya. Asa ako niya dapat energetic ka. Kung hindi ka energetic, pawayway ka na. Requirement. So, i-measure na yung imong level of energy. Correct. Sige, may ano ko na, may kung thermometer. May mo ko na mo, energy, kung wala nakapasar sa ako niya thermometer, ginuyatan. Indicate na sa damo. Meaning, di ako pasar. So, narak lang sa mga below 50%, hindi ka da. Kung 50% ka na, pwede ka, kaya ma-develop na iya. So, uli mo, put mo na yung mga tao, mga... Di ba? Hindi basta-basta ang energy. Sige. Kita mo kahubin sa amon mga face, kaya grabe amon mga energy. Correct? Mga ganun kasi kung si Dorel, 43 na pang tura. May maamot premium energy drink. Screenshot ko rin. Maamot siya. May energy drink kita. Grabe na gini. Mga sponsor sa ako yung Energy Fans Club. Kalain. So, sige, Aksyon Boy. Ang ato niya balita special subong adlaw. Aring mga panghitabo ba lang nga masami ginapatihan, labi na sa mga katigulangan. Ako ambot ya, kay ubin pa ko ya. Ikaw ambot kung gapati ka ni. Matian tanay. Ay, matian tanay. Sa mga labi na sa mga katigulangan mo. Ako ya, ubin given. I don't know, guro. At kung supposedly kasi mga katigulangan, sila na Action Felix yan. Gapay mo yung Action Boy. So, ato niya balita special. Arya, taon ta ko actually, kakabatian ko ni Action Boy. Ining mga usually nga panghitabo nga ginapatihan. So, una, Action Boy, kung may nag-aaway ko nga kuring. Okay. Sa inyo balay, ha? Ay, kito may malain, galing signos, amo na sila nila, galing. Oo. Daw mga event, mga hitabo, nga daw may malain nga signos. True. Kung nag-aawain ko rin. Nagakaulugan ko na ini Action Boy nga may matabo nga hindi maayo. Ti agod ko no nga ma-cut mo na ang panghitabo nga hindi maayo or malaing nga panghitabo. I-reconcile mong kuring. Reng, ikaw... Peace ka mo nga duwa. Pwede na. Amo na ko, no? Pero di ka na mag-awain kuring mo doon, mga gubala mo. Gama mo gina. Nagbawi. Ayun laway ko, nagululupad. Gawa mo gina. So, gawa mo gina. Di ba ang kuring gawa mo, pan-Action Boy, no? Nan. So, dapat, mo na sila nga i-peace sila nga duwa. Dapat ma-reconcile sila nga duwa, Action Boy. Pakamustahon mo man sila. Nan, amo na siya. Hindi na mayo para sa aton. Pero sa kuringan namin na yan. Amo na? Ang inaway sa mga duwa. Oo, sila yan. Pagka-release stress. Mag-away ng kuring, dugay, mabata na sila. Ay! Talaka ba? So, next Action Boy. Kung may makakita, kunublas ang ulong, sang tao nga, pugot ang iya ulo. Meron, di ba sa picture? Kisa, hala, straight mo ng picture nga wala siya. Sa picture, isa makita mo mga pugot ang ulo. May mo na ako ang pagkitao mo daw, nagkuha sa picture. Nan, kore kang pugtan ulo. Pugtan! Pugutan.
So man action boy, hambal nila. Sa tion ko nga makita mo ko ng tao nga wala sang ulo action boy, nagakahulugan ni kuno sang kamatayon. Pero hindi ka no mabalaka, kay pwede ni siya kontrahon. Ano pag kontra Ang siya? himuon mo action boy, magkuha ka lang kuno sa importante nga gamit sang sina nga tawo. Kuha mo ba cellphone? Pwede sunugon mo. Na, isa sa importante nga gamit like Di ba si bayo. basi kung kuha mo, importante nga gamit. Oo. Di ba yung importante? Uy, meron. Hindi ka mabayo. cellphone, gidya eh. Cellphone, Kuha mo gidya. cellphone niya. Pinaka-importante. Kaya guwa sila dahil ikaw ginampugutan yung ulo. Nan. So, amo na siya action boy. Amo na ko nung isa sa way nga para tap na una siya. Kag, pwede man ko na action boy, sa mga probinsya naman ko na action boy, ang ginahimo naman ko na nila ya, sugataon mo siya ko na action boy. Babi, nakita mo sa picture nga, wala siya sang ulo. Sugataon mo na siya ko na action boy, kag butangan mo siya kalo. Or tabunan mong iya nga, basang tela. Okay. Tapos, ang balo mo siya, diin ang imuulo. Amo na ko na Amo na? action boy. Amo na diyo, diin ang imuulo. Di ba si sabat ka pala nga ulo mo? Kalain. Ano? Di na yung ulo. Nice. Ano ba yung yaman? Ulo mo. Amo na siya. oo. Amo na siya. Ambot sa aton sa province, dire sa aton. Meron May nabatian man kung amo sila. Ama na. Makatanda lang si Action Felix karon. Bago lang siya pala nag-80. Sang last week lang, grabe, ito pakaon ni Action Boy, 80, gito yung kaputahe, ya. Oh, grabe no. Grabe, no? Dili sa station, sila balay pagid. 40 di 40 to. Oo, grabe, nagid siya. 40. 80 tanan. So, next Action Boy, kung may nabuka ko nung mirror or salamin isa pa gina, daw di malas ko na. Siling na Action Boy, kung may nabuka ko nung Action Boy nga espiyo, magadala ini kuno sang 7 ka tuig di ako nung nga malas sa tao nga naga-star sa amo nang abalay. So mas maayo ko Action Boy nga ihaboy na lang para madula man tong malas. Ihaboy mo lang. Amo Oh, na. ihaboy. Meron pa yung ibang gina scotch tape pag nila Action Boy pwede pa niya. Kita ka sa mga balay sa masaka, katingala mo ang ilang mirror, ang shape daw oblong. Naraman nga daw triangle. Oo. Kaya gali ka ng buka na sa. Nabuka na Ting daw siya. lapad-lapad yung nabilin na mo na nahilin mo. Wala. Gapa mo na. Gapa B. Nga lang ang ulo mo sa peka totoo. Din na, di ba? Na, hindi ang mga pagbutang. So, kung may amo nag-reaction Aboy na lang. ihaboy na lang. Kado hindi na ko nun namin. Actually, ko sinada kay basi mapilas ka pabla. Correct. So, next Action Boy, kung may makitaan ka nga itom nga butterfly. Itom nga libangbang. Alibangbang. Itom nga butterfly. Yaw pa panumdo. Ako na nung butterfly sa ligay nun. So, itom nga butterfly. Alibangbang. So, man Action Boy. Sabi pa sa Ali Bang Bang. Bang, bang. Amon mo na Correct. siya. Sige. Okay. So, ang alibangbang ko na Action Boy, kung may makita kasi na ko na Action Boy, buot Tama. silingon, May patay ko, no? naga-symbolize man ang yapon sang death Action Boy. Meron ang isa kasi hindi ako noon niya ay si Lula mo. Lula mo libang. Color brown na color brown na ako ng alibangbang ano. Napla may mapatay. Oo. Tapos may magsulod nga libangbang. Ang balang kong isa sa Si unang Lula. na parang Lula mo na. May hapon. Di ba may hapon lang? Nakawala tayo, no? Sa libangbang. Super green. Oo sinula nyo ara. Kaya may libangbang galupa. Galubang, may hapon lang. Kalain. Ang problema rin ako ng libangbang magsabat. Magsabat. Kung magsabat ako, actually may kakanto. Ako sa imo ilong. Kaganda po siya. Inayin ko sa dulungan magadtog maling mga hapon man. Nakalay. Hindi na gawin hapon kagay. Hindi ka na namin. Hindi ka napapati ka pala kasi Pag Lula. sa ilong, nahidlaw siya sa imo. Pero makibot ka na kung pagambal mo may hapon. Tapos nagkato si mo dalunggan. Kumambal siya. May hapon man. Correct. Yan. So, next Action Boy, ang doppelganger. Anong doppelganger? Ang doppelganger ni Action Boy, hindi ko na siya ang Familiar mo ko na mo? pariho, gini ko na tsura si mo, yan. Correct, ah. Para sa nang, babi, mag-news cast ade, tapos ari ka diya, tapos nag-CR ko. Tapos pag, Kita may pa. nasugata ko, nga ikaw gidya. Ikaw ko, Nagkisagi nag-greet mo pa. Wala, nasugatan taman ka na. Yung mo masugod na tori ka pa din. Tapos naman arim siya. lang ko diya. Oo. Doppelganger. Tanan ta ko na Action Boy. Tapos may nagpa-CR ka doppelganger. be. Tapos wiwi ka to sa CR. Tapos gulpilara ko yan. Sa likod. Doppelganger. Talaka ba?
Malignant. Kini ko ng doppelganger. Halini ko sa German word ko ng Aksyon Boy. Ang doppelganger. Tibot silingon ko ng Aksyon Boy. Nagapati sila. Nga nagakaulugan man ko ng Aksyon Boy sang des. Na, uman? Delikado ba? Makita na, magali ang imo nga doppelganger. Kung ikaw mismo makita sa imo doppelganger, no? Mutsura tadi ka, hari ka man. Kalain. At least makita mo rin mo tsura personally. Kung ano, ginaw. Kaysa spiyo may edit na yung gamay mo, no? Kaya ang mga nanay, or boss naman iban, yung pulo ni Kabilog. Kaya walang tatay. Ito sa libangbang. Yes. Good morning, Antonita Yap. Gladys Doble sa Maaw, sa kay Antonio Torres III, may aga, sa kay Totong Hirona, LV Tauro, oy, nahidlaw na ko sa isa ko sa mga friends ko. Elizabeth Malakagamala, happy birthday, Galianay, belated happy birthday. Sa kay Judge Jose Paulo Ariola, sa MTCC Branch 1. Kahapon nga daw, of course, no? Kay happy birthday karon niya kay Jubilin Encarnacion. Happy birthday. Action Boy. Sa tanan nga may mga birthday, June 30, subong adlaw, ako may madumduman. Happy birthday sa inyo tanan. And kay Action Boy, kay Raymond Alarcon Sagal Jr. mayong aga. Greet lang ko ng family Sagal, Alarcon and Rachel Sadaya Sagal. Kag sa aton nga mga ka-action boy, sa aton nga Facebook page. Kita mo dra. Solping, may aga, Virginia San Antonio, Olpinda. Ang hindi na pag-greet, hindi na mabasa. Sa kay, wala na time, no? Sige lang, Evelyn Ipumuseno, Liza Joy Amoroso. Damo-damo diya. Real Gomez, ang mahal, kita ko lang, ha? O, sige. Kay Richel Aguarenze, Action Boy. Si Sarah Escuban, nga nga pa, nukot sa face mask ko. Nasa kotsa niya, ang face mask ko, classmate. Na, ay mo ko nag-oo. Siya sa Energy Fans Club. Sa Energy Fans Club ni Aksyon Dorel. Sige lang makakita na makakwanta. Ang ako nga face mask to, pwede ko tumatag. Very sacrifice. Mapaubra na lang ko, guro. Sa imo naman niya. May mama ko ka ni Energy Fans Club. Kay Pastor Mark Joshua Obedosa, Action Boy, good morning. Kay Tita Madeline Gabayoyo Tansinko, good morning. And sa tanan nga mga Action Boy, sa tanan nga mga ka-action ta. Gani man. Nagapamati subong sa Good morning. Sa mga Tagalog Castellana kay kadamot mga listeners sa Castellana. La Carlota, kadamot di sila galing hindi ta may isa-isa kay time natin limitado kayo, sige. Pero mga Tagalog Castellana dira, mayong aga, Tagalog Carlota, mayong aga sa aton dira nga mga listeners, okay? Okay. Sige, ano pa? Rose Wenner, good morning. Kag last day na subong sa June, Action Boy. Ay, June 30. July na tabas. Mati lang mo ron monitor kita karon kasi si President Duterte will be announcing kung ano na ang bago, ano ang mga quarantine protocols naton. Sumugod ba sa uno, wala pa gin-announce. Pero i-announce na karon. Although na tong National IATF, hindi sila mag-recommend sa new normal. Hindi sila mag-recommend nga dulaon ng community quarantine. So tanawon na boss no? Kasi makulog na kadamo, may mga kaso na ton, pero mga LSI. Kung diri local cases, wala eh. Ang LSI, ang bagada puli, di, ang nag-positive. Ang Alagad Radio, Action Boy, ha? Alagad Radio, good morning. Saka 100.5. Good morning. Action, si Migo ta Eric Tenerife, good morning. Standby na sa Action Hotline. Nagkaupo ninyo sa Action, Brian Morden. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.